Wala na sa balik doon pang amay. Ang apat ka mga kabataan matapos naging tiro ang biktima samtang nag-inom sang soft drink sa dalan malapit sa kinapwestuhan sa iya baliga kag sa iyang 11 partner pati na ang anak. Ini ang nagluntad alas 2:30 sang hapon Oktubre 5 sa barangay Barabag, Pavia, Iloilo. Sa diin, suno sa saksi, nagbakas ang soft drinks ang biktima nga si alias Dodoy, 42 anyos ang natabo ang krimen. Pagtabok sa biktima kag samtang nagatindog malapit sa ginabaligya sining Lanzones, hinali nga may nagpundo nga motor. Suno sa pulis, sa kopya sang CCTV nga ilan natipon, nakita rin nga nagasakay sa duak blue nga scooter ang duwa ka suspect. Sa diin ang gunman naka-jacket kay top kag pantalon, samtang naka-short asta sa tuod ang driver. May igo sa nawala kag dalong nga dughan ang biktima, samtang na-recover ang 5 ka mga empty shell nga compatible sa .45 caliber pistol. Nagalhin ang mga suspect sa dalan sa Takasaro, kag dalagyo pa direksyon sa Pagsagaan, Pavia, San Isidro Haro kag padulong sa city proper. Aron bali nagatulutindog ini siya sa may dito nga area, nagainom ini sang soft drinks sang hinali lang nga ginpalihidan ini sang duha ka suspitsado. Ginpayag pa sa pulis mga ka-K5 nga may duwa na sila ka anggulo kay nasundan sa pagtiro patay diri sa biktima pero hindi pa nila mapalayag karon sa kahanginan bangod sa sensitibo. Kag sa karon padayon pa ay nga ila investigasyon kay nagalaom nga masulbar ang krimen. Balita nagikan sa Banwa, Pavia. Ako naman si K5 Aaron Rifoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News of M. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.